ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Pebrero 17. Supplies ng tubig sa barangay Mailom sa Bago apektado sang ashfall. Pagpalawig sang Provincial Authority sa mga traditional jeepney ginahinyo. Pagpangawat sang cellphone nakuhaan sang live video. Isa patay duwang pilason sa mabuguan sang pickup. Kag sa good vibes, layaw nga ido sa basurahan na rescue sang Animal Welfare Group sa Valentine's Day. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 2024 annual tax collection sa Bacolod naglabot sa 1.3 billion pesos. Masobra sa 944 million pesos ang business tax collection sa Bacolod LGU gikan sa mga nagkalain-lain nga negosyo sa syudad sa nagligad nga tuig. Naglabot naman sa 383 million pesos ang nagkolekta sa City Treasurer's Office gikan sa real property tax. Ginpahayag ni City Treasurer Gary Hecosala nga ang kapin sa 1.3 billion pesos na collection sa 2024 ang sarang pamalabawan karon nga tuig. Ini kun basehan suno sa iya ang 61% increase sa business kag real property tax collection karon nga tuig. As of February, may masobra na sa 1 billion pesos ang nakolekta sang syudad paagi sa ginpatigayon nga business one-stop shop kag collection gikan sa real property taxes. Gindugang ni Hecosala nga halos hindi mabatyagan ang epekto sa ginapatuman nga Real Property Valuation and Assessment Reform Act o kun RPVARA nga nagahatag sang amnesty sa mga unpaid real property taxes ang nagsaka nga annual collection sang syudad karon nga tuig. 416 na or 45 days pa lang collection. So madako na ako. Madako gini ma'am kaya ang business community sumong kagang pumuluyo ng ito ang paras nila ni Mayor Albi daw dako. So willing sila magakag sa ilang taxes. Sa number 9, Bacolod LGU magapatuman na sang penalty sa mga late business applicants pending sang request sang grupo sa mga negosyante sa pagpalawig sang business one-stop shop. Malapit sa 20,000 ang nagparehistro nga business applicants sa pagtakop sa business one-stop shop sa Bacolod sa Pebrero 15. Nagalabot sa 18,495 ang nagpa-renew sa ilang mga business permits samtang may dugang nga 1,405 ang mga bag-o nga negosyo. Ginsiling ni Business Permits and Licensing Office Head Stella Rose Rayos, sarang pa maka-apply sa business permits ang napasawan makakuha sa permits sa Business One-Stop Shop. Pero sunod kay City Treasurer Gary Hecosala, igapatuman na ang penalty sa mga late business applicants pending sa mga indesisyon sa konseho angot sa ginihinyo sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga pagpalawig sang boss. Ginapaabot ni Rayos nga antes magtakop ang tuig sarang pamalabawan ang masobra 24,000 ka mga business registrations sang 2024. As per advice amon, mag-inspect kami extensive inspection. So, kung if ever malabyan sila, madagdagan sila notice of inspection, tapos may violation sila, may balayran na sila. So, para to avoid and of course, para at least may business permit sila, kag legal ang pag-operate nila, ma-process gid sila sa ilang mayor's permit. Sa number 8, teenager dakop sa buy-bust operation sa Murcia. Arestadong isa ka 19 anyos nga lalaki sa buy-bust operation sa Murcia PNP kag PIDEA sa National Highway Sitio Bomba, Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia sa nagligad nga Biyernes. Nakuha sa subjects ang operation ang 3 ka mga sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang
20 grams kag ginabulubanta nagabugat sang o kung nagabalor sang 136,000 pesos. Sa report sa PIDEA, ang subject na ginkilala kay alias Bon sang Barangay 1 sa Murcia. Nagapangatubang siya sang kaso nga pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 7, nakuhaan sang live video ang pagpangawat sang cellphone sa Bago City. Nagapangayo karon sang bulig ang isa ka beauty parlor sa Bago City para makilala ang ini nga lalaki nga nagpangawat sang cellphone. Sa post sang Maxine's Hair Bago City, naga-Facebook Live ang isa ka empleyado samtang nagapaninlo sang parlor. Hinali na lang nga ginsulod sang sini nga lalaki ang parlor kag ginkawat ang cellphone sang empleyado nga amo man ang ginagamit sa pag-live. Natabo ang insidente Domingo sang aga sa Barangay Lagasan. Panawagan sa tag-iya sang parlor sa publiko, ipahibalo sa ilaw kung sa Bago City PNP ang kung sino man na nakakilala sa sining nga lalaki sa video. Handa siya maghatag sa reward sa makakilala sa amo nga persona. Sa number 6, lalaki nga nagakatulog patay sa pagpaniro sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Ginkumpirma ni Police Captain Ricky Cayaw, ang hepe sa Police Station 8, nga biktima sang pagpaniro si Rolando Ermeo Jr., 29 years old. Nasapwa na lang siya nga patay sa iamay sa ilang balay Domingo sang aga sa Purok Roma, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod. Sino kay Cayaw, may nakitaan nga isa ka slug sa crime scene. May igo siya sang bala sa iyang kilay. Nagahigda pa sa katre kag nagapanghabol ang biktima sa maabtan sang iya amay. Pukawon siya kuntani para mag-obra, pero nadiskubrihan sang iya amay nga patay na siya. May mga anggulo na karon nga ginatutukan ng PNP kag may persons of interest na sila nga posible may kahilabtanan sa kamatayon sang biktima. Sa number 5, isa patay duha pilason sang mabungguan sang pick-up ang 3 ka persona nga nagabantay sa pasahe nga salakyan sa higad sang dalan. Patay ang isa ginkilala kay Alex, 39 anyos sa Mabinay, Negros Oriental, kag pilason naman Sanday Ambrosio, 69 anyos, kag Diego, 58 anyos sa Barangay Sumag sa Bacolod. Matapos mabungguan sang pick-up sa Banga Tomaro, Barangay Pahanokoy sa Bacolod, Domingo sang kaagahon. Ang nagadala sang pick-up ang ginkilala lamang kay Jericho, 23 anyos, sa Barangay Balingasag, Bago City. Sunod sa kaya Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona, ang hepe sa Traffic Enforcement Unit, nagabantay sang pasahero nga salakyan nga masakyan ang 3 sang nagkalabungguan sang pick-up. Sunod sa mga saksi, hinali na lang nagsaka sa gutter ang pick-up. Dugang pa ni Sarona, ginhingagaw dala sa ospital ang mga biktima apang napatay si Alex. Sa karon nagasugilano na ang campus ng mga biktima kag campus ng driver sa pick-up. Sa number 4, listahan sa posible areas of concern, iga-finalize sa RJSEC meeting buwas sa Regional Joint Security Control Center Coordinating Conference nga patigayunon ginapaabot ang pag-finalize sa mga areas of concern sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, nagsapol na sila sa provincial level kag mayara na sila sa iga-forward sa RJSCC kag ini ang subject for approval. Damlagpagin siling na sa PNP nga green category ang ilang assessment sa mga lugar sa Negros Occidental. Ugaling, nagpagwa si COMELEC Commissioner Amy Ferolino nga nagapamuno sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns sang listahan nga nagalakip sa yellow category si Isabela kag San Enrique kag sa orange category naman sa Calatrava, Kawayan kag Sipalay City. Samtangin siling mani Ananoria nga iga-finalize man sang PNP ang ilang deployment kag nalakip na diri ang konsiderasyon sa contingency plan
para sa Bulkan Kanlaon. Tigduha ka personal ang deployment sa kada polling center sa kinaandan. Damlag pagin siling sang army nga masobra sa 1,000 ang ilang nga iga-deploy para sa pinilian. Hindi na tanan green, sir. We will see. May i-trace out pa nila ang mga ang mga detalye, then they will come out with a recommendation what kung ano ang color nga ano ang category ibutang napa. So it will come from me. Then the RGSTC will approve it, then forward it sa national. Sa number 3, isa ka 52 anyos nga manog panglimpyo sang drainage ang nagtaliwan bangod sa suspected leptospirosis. Sa report sa City Health Office, ang 52 anyos nga lalaki nga taga Barangay Villamonte ang nagpakonsulta kag refer para sa admission sa ospital bangod sa kabudlayan sa paginhawa sa atong Enero 25. Siya ang nagtaliwan pagkasunod nga adlaw, Enero 26. Sunod sa CHO, ginasiling nga masami nga nagapanglimpyo sa mga drainage ang 52 anyos nga wala sang boots ka gloves. Naglapta o kung naggalapta paagi sa ihi sa mga apektado nga kasapatan kangay sang ilaga ang leptospirosis. Nag-abiso si Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environmental Sanitation Division sa CHO, nga likawan ang pag-ubog sa tubig baha kung nakaubog magpakonsulta para mahatagan sa prophylaxis, himuso ng basura kag dapat hindi ibalewala ang paghilanat. Sa records ng CHO, may 4 ka leptospirosis sa cases kag isa ka probable leptospirosis death. Kung ipaanggid sa nagligad nga tuig, mas manubo ang kadamuon sang kaso sang leptospirosis subong nga tuig. Sa number 2, pagpalawig sang Provisional Authority sang traditional jeepney sa Bacolod, ginahinyo sang Transport Group. May report si Nico Delfin. Luyag sang katapos ang United Transport Coalition nga pareho sang ginahatag nga konsiderasyon sa grupo sa mga traditional jeepney organization nga nagpa-consolidate sang ilang mga jeepney units nga matagaan man sila sang kahigayunan nga mabiyahe pa ang ilang mga jeep sa Bacolod. Gani naghinyo sila sang duga nga extension sa Provisional Authority nga na-issue sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ginpahayag ni Bacolod Alliance for Commuters, Operators and Drivers o kon BACOD President Rudy Catedral nga tuyo nila nga marinu ang ilang mga rehistro kag makakuha sang permit gikan sa syudad. Iniagod tigayon man nga makabiyahe ang masobra 1,000 pa ka mga traditional jeepney units. Kaya ang inang mga bag-o lang ginsulod sa consolidation, mayara ina sila ginatag dira nga ang LTFRB naton until December. Kung pwede, iparehas lang anay kay as long nga damo pa sang problema pag hindi pa gid man masarangan mapa-comply sang mga modernized consolidated groups ang mga rutas. So, need gid naton nga marinyo anay kay kulang kaayo kag para sa benepisyo ng aton pumuluyo sa Bacolod. Sa tinilikdan nga sesyon sang konseho, ginhinyo ni Kabacod Chairperson Lilian Simbrano ang isa ka tuig nga pagpalawig sang ila pagbiyahe pending sang pagproseso sa mga requirements para sa business permit. Ginpaiway anay sang Traditional Jeepney Transport Organization ang ila ginaplano nga pag-untat biyahe matapos ginklaro sang konseho nga wala sang otoridad ng Bacolod Traffic Authority Office nga manakop sang kutob wala makarenew sang permit magluwas lang sa Land Transportation Office. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, water source sang barangay Mailum sa siyudad sang Bago ang apektado sang ashfall kasunod sang pagbuga sang Bulkan Kanlaon sa Sabado. 8 ka iban pagid nga barangay sa Bago na igo man sang ashfall. Ginsiling ni Dr. Mary Jean Ortizo, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office sa Bago, may 46 tanan ka mga purok sa barangay Mailum, Dulaw, Maaw, Binubuhan, Abuanan, Antipuluan, Ilihan,
Tabunan kag Bakong ang naigos ang ash fall matapos nga magbugang bulkan kanlaon sa makaduha ka beses ng Sabado sang hapon. Magluwas sa ash fall, mabaskog man ang baho sa sulfur. Pero wala sang evacuation nga ginpatuman suno kay Dr. Ortizo. Tigayo na sila nga nagpanagtag sang N95 mask kag ang kada barangay nakahibalo naman kung ano ang ilang himuon sa kasubong ang mga sitwasyon. Ugaling kay spring o kung open ang water sources sa mailom nga napahamtang mga 7 to 8 kilometers gikan sa bulkan, apektadong ilang nga supply sang tubig rason nga may water rationing. Tigayon nga nagpadala ang probinsya sa water tanker with filtration system para mabuligan man ang apektado. May 9,827 kapumuluyo ang mailom. Samtang sa records ng Volks, may 32 ka volcanic quakes ang bulkan kanlaon sa nagligad nga 24 ka oras. May 4,604 ka tonelada sa sulfur dioxide flux kag 200 ka meters ang plume sini. Padayon ang paghabok sa bulkan. Suno kay Marie Andeline Kincha, ang resident volcanologist ng Volks nga nabase sa La Calora City, humaling pa sa Enero 10, ang paghabok sa eastern upper slope sa bulkan kag inflation-deflation cycles naman ang na-record sa western upper and eastern middle slopes. As of now, katapok pa sa barangay Mailom. Wala naman ga asphalt, pero ng ara gidyan kapon ang baho sang asupre in Mailom. Ang tubig apektado, so subong nag-coordinate na kami sa City Health Office para sa wash team, water sanitation and hygiene nga cluster for them to conduct ang physico-chemical analysis. So ipalaboratory na mo ang open sources of water. Kag sa Good Vibes, layaw nga ido sa basurahan na rescue sang Animal Welfare Group sa Valentine's Day sa Barangay Tangub sa Bacolod. Halos puno na ang animal shelter sang Potion Project sa Barangay Granada sa Bacolod. Pero sa makita sang anak sang caretaker sang Animal Welfare Group, ang isa kalayaw nga ido sa basurahan sa Barangay Tangub sa nagdigad nga Valentine's Day, nagdesisyon sila i-rescue ang ido nga ila ginhingadlan nga si Valentino. Ginsiling ni Malu Perez, ang founder sang Potion Project, halos hindi na makatindog kag daw tagumatayo na si Valentino sang ila ma-rescue. Gilayo nila ini nga gindala sa veterinary clinic para mapabulong. Nakaamat-amat na karon bangon si Valentino pero ginakinahanglan sang Animal Welfare Group sang dugang nga bulig para sa iya pagpabulong antes pa man siya temporaryo nga dalon sa shelter para mapangitaan sang posible magatatap sa iya nga fur parent. And of course, antes kita magatakop, kita nagatamyaw sa aton nga mga live viewers. Kay Jessery Garucha Hevero, maulanon nga hapon ka Digicast Negros, watching from Sarait, Himamaylan. Shout out lang sa akong nga family. Kag si Benny Balo Pagunsan, nagalantaw man, maing hapon sa imo. Kag maing hapon man kay Romel Mahilom Galio. Kag kay Angelica UK Noble, maing hapon Digicast, watching from Moises Padilla. God bless us all. Kaya mo yato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.